Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyo ko istorya sa inyo subong tawag siya Soul for Men and Women. Iyan ni siya ni Costume National. Pwede pa lalaki, pwede pa babae, pwede para sa tanan. Kag tanay-tanan nga pahamot mo na akong tulukod. Kag parfum ni siya, butang balon, isa ka braso kalayo, bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, mainit, kag makahang nga madalom. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa matugnaw nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o 10 to 21 degrees Celsius. Anong iyang mga nota? For the top, we have cardamom, pink pepper, kag bergamot. Ang cardamom kag pink pepper, pampakahang. Kag bergamot, mahamot nga citrus. Kag for the mid, we have agarwood, leather, kag geranium. Ang agarwood, amo na siyang gahatag sim pagkadalom. Leather nga paha kung simutan, kag geranium nang duberde na siya nga rosas kung simutan. Kag for the base, we have ambergris, vanilla, kag patchouli. Ang ambergris, maalat na siya kag mainit nga nota. Vanilla nga komportable nga nota, kag patchouli nga madulom, kag matamis, nga dumi pagkaduta kung simutan. Kabay pa nga namian ka mo sini nga pahamot. Kag kung may iba pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa naman, bye-bye!